Salig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadam-an, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ning inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Sabado. Wow, thank God it's Saturday. TGIS kita mga kabombo, no? Subong adlaw pet sa 19 sa bulan sang Pebrero 2022. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kag sa gihapon ning inyo alagad si Miss Jazz. Sa sining nga hapon mayara kita sang duha ka mga kasaysayan, no, nga iga paambit sa inyo kag ang isa ka kasaysayan ginsuguran na naton kahapon, no? Aton nga igapaambit sa inyo ang last part sang kasaysayan, part 2, no? Sang kasaysayan sa aton sining nga letter sender si Ma'am Isabel Shah Salado o kung si Ma'am Sarl, 80 years old sang Cadiz City. Her life story, her love story, and her story of success. No? Upod siya sining nga bana nga sinudoy kag ang ila sini iya walutanan ka mga kabataan, mga kabombo. And of course, sa sining nga hapon, may ara kita sang espesyal nga bisita, mga kabombo, via Zoom, no? Kung sa diin mga espesyal nga bisita naton, isa ka cancer survivor. Kag, pero may ano pagina, may continuation pagina after sa pagka-cancer survivor, ano naman niya ang natabo sa iya until now, no? Ang True to Life story man, full of inspiration is because of her great faith sa Ginoo, no? Isa ka cancer survivor, isa ka cancer patient, nga nagahingalan sa kay Ma'am Magdalena Pasino Huson or mas famous sa tuwag nga si Miss Maggie. Bagod isa ini siya ka manunudlo, no? Isa ini siya ka SPED teacher, no? Dira sa may Handumanan Elementary School 1, no? Dira sa aton sining Department of Education, mga kabombo, si Miss Maggie. No, don't forget ha nga duha ang aton siniyang igapaambit sa inyo mga kabombo. That is why hindi kita ni sang aton siniyang nga panahon, no? Yari aneng aton si pambukas nga balon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki, no? Gina-dedicate ko ini kay Ma'am Isabel, no? Salado sang Cadiz City aton si letter sender.
And of course, kay Ma'am Miss Maggie, no? Ang aton siniiya nga mangin espesyal nga bisita sa sininga hapon, no? Ang aton sininga ipaambit nga pambukas nga bahanon produkto sang Bombo Music Festival 2018. Ang bahanon ginatiguluhan ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Composed and interpreted by Mr. Henry Alburo sang Santo Niño, Marikina City. Here it is, mga kabombo, aton nga i-enjoy ang inimatahom full of inspiration na klase sa ambahanon during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2018. Walang taon natin sa Facebook Live, kapamatian ang ambahanon. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Take it away, Bombo Anthony. Okay, dali lang gid no sa aton siniiya nga pampagood vibes no nga ambahanon. Ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo, no? Bombo Music Festival kag i-click lang ang 2018. I think twice na naton dira nga na-prepare okay na Bombo Anthony, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. O, sige. By the way, gin compose ni Mr. Henry Alburo sang Santo Niño, Marikina City. No, aton anganon kun alang-alang na gidman Bombo Anthony, no? Kun alang-alang kita. O, sige. By the way, kay daw medyo may pila ka mga areas, no? Diri sa aton sa Bacolod may power interruption. That is why ang aton sining mga communications, no? May mga problema. Purti sige lang Aton anay nga unahon niho, no? Ang aton siniiya nga espesyal nga kasaysayan, no? Dili na lang kita no sa pagbasa sang part 2, karon na lang na naton ipaambit ang aton si pambukas nga bahanon. Yari na kita sa aton sini nga part 2, katapusan nga bahin sang kasaysayan sa aton siniiya nga letter sender kahapon nga si Ma'am Isabel siya Salado. S-I-A niya iya sini middle name, no? Sang dalaga pa siya. Ma'am Isabel siya Salado kung si Ma'am Sarl, 80 years old, sang Cadiz City, no? With matching pictures sina mga kabombo kay para nga ma-enjoy naton ang iya sini iya nga nga true to life story. Part 2, dito na kita sang nakatapos na sa pag-eskwela. Kag nagatrabaho ng aton sini nga letter sender nga si Ma'am Isabel, no? Kag ang iya siniiya nga abyan nga lalaki nga sang ulihi nagluyagay sila baya kanaging nobyo na, no? Si Nunoy ang nakatapos naman sa pag-eskwela kag that time nagkuha sang board exam, no? Nagpropose na si Nunoy sa iya sini nga pagpakasal sa kay Ma'am Charl kag bangod nga palangga naman ni Ma'am Isabel si Nunoy nga ginakabig niya bilang iya first love kag since didto man since nga boto man ang pamilya ni Ma'am Isabel kay Nunoy, didto kanatabo ang ila siniiya nga pagpakasal. Diri, aton nga padayunan kasaysayan ni Ma'am Sar, mga kabombo, sa iya liwat nga pagsugod, pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz. In the middle of the year 1963, Nonoy proposed to me nga magapakasal na kami, Miss Jazz. That time, I was only 22 years old. Okay gid siya sa pag-obserbar sang akon nga parents. Sa malipot nga pulong, Miss Jazz, nagpakasal kami ni Nonoy. That was December 5 of 1964. I was 23 years old. Kag si Nonoy, 30 years old. Musilingon 7 ka tuig, Miss Jazz, ang namagulangan ni Nonoy sa akon. And we had our honeymoon in Cebu City. Kaya dito siya nagkuha sa iya siniiya nga exam for CPA, Miss Jazz. Imagine how good is God in our life. Kay nagpakasal kami, Miss Jazz, si Nonoy, December 5, no? Sa amo nga tuig 1964.
5 days after December 10 of 1964, sang gin-release ang result sang ilang nga board examination. Kag, by God's grace, pangud man sa pagbaka-baka ni Nonoy, nakapasar ang akon nga bana na the time na si Nonoy, no? Nangin certified public accountant siya, Miss Jazz. So kung CPA na siya. A year after, I was so happy and I'm so proud with my husband. A year after, 1965, nagbata na ako sa amon sini nga eldest, no? Ara din ang aton sini nga mga pictures, Bombolito, no? Kag Bombo Anthony, isa ka lalaki. Ining si Jaime. Bangod nga CPA na ang bana ko, Miss Jazz, sa Sinonoy, he asked me to open an office for he really wants the time to practice his profession as a private CPA practitioner. So thank God for His provisions. Nakapatukod kami sa iya sininga office kag sa amuto nga panahon, isa pagid lamang ang may accounting and auditing office diri sa amon lugar. Mapisa ng akon sininga bana nga si Nonoy, Miss Jazz. Nag-sideline pagid siya kay ti nagaamat-amat na damo ang amon si mga kabataan. Nag-take naman siya examination to become an insurance agent. Bungod sini Miss Jazz, ang tanan nga mga negosyante diri sa amon the time sa iya nga nagpa-insured na sa iya sa accidents insurance kag fire insurance, Miss Jazz. Sa paglabay sang panahon, naglab-o tanan sa 8 ang amon sini nga mga kabataan, 8 children. Dako gid ang buot sang bana ko nga makapatindog kami sang amon gid kaugalingon kag dako nga balay. Kay damo na kami nga pamilya, Miss Jazz, gutok na kami sa amon balay. Kag plano to namon dira sa may Bacolod City, magasugod sila sa ila sini nga pag-eskwela. Kay ang method of teaching different gid, Miss Jazz. So, because of my husband's plan, ginbira-birahan niya gid ang yasini nga kapisan. Kag ginamat-amat construct ang amon house sa isa ka subdivision. Kag sa pagkasunod sadto nga school year, sa kaluoy sang Dios, naka-transfer kami, Miss Jazz. Kag bangod palangga gid sang bana ko ang amon nga mga kabataan, palangga niya gid kami, nagsupot-supot naman siya nga maka-acquire kami sang lot o kon lote para sa amon pagid nga mga anak. Kabisan gamay lang nga lote kada isa sa ila, Miss Jazz. Kag abi mo, Miss Jazz, ginpaobrahan ko gid na sila deed of donation para nga wala sang problema sa ila sili nga 8. Sa ulihi balaha in the near future, kag agud nga sila na ang magpay sa ila sili nga land taxes, no? Miss Jazz, ang husband ko kag ako naga-wish gid sadto nga ang amon nga mga kabataan kay ti gintingwaan gid sila namon nga maka-eskwela mo bisan 8 sila kabilog. Makatapos gid sila, amon ang pinaka-wish namon nga makatapos gid sila sa ila sini nga pagbutho, pag-eskwela, kag maging successful man tagsa-tagsa sa ila. Sa ila sini nga pagpangabuhi, kay amo lang ina, Miss Jazz, ang manggad nga mapamana namon ni Papa nila sa ila. And thank God, kay initanan, natuman gid. Miss Jazz, napatay ang akon sini nga bana nga si Nonoy, September 25, 2017. I know nga yara siya sa heaven, happy, bangod, na-accomplish niya ang iya sini mission diri sa dutang luhaan, ang iya mission sa Dios kag sa iya sini nga amon pamilya. You know what, Miss Jazz, sang buhi pa si Nonoy, we were both active sa amon sini nga church organization. Wala agi kami nagakalipat nga magpamilya sa amon obligasyon sa Ginoo. Every Sunday, ururupod kami na nga magpamilya simba. Bilang isa ka contented wife and mother, proud ako, Miss Jazz, sa nadangtan sa amon sini nga mga kabataan. Miss Jazz, bilang pag-share ko sang amon true to life story, nagpadalagid ako sang amon sini nga mga pictures. Yara sa aton sa Facebook Live ang mga old and beautiful pictures sang sini nga pamilya. Humalin sa amon sini nga pagpakasal, Miss Jazz, ang bana ko nga si Nonoy. Black and white pa nga mga pictures namon.
Tub-tub nga nag-abot isa-isang amon 8 tanan ka mga kabataan, pinalangga namon nga mga children, hasta nga nag-silver wedding anniversary kami Miss Jazz. Tub-tub nga nag-golden wedding anniversary kami, gina-share ko ina sa imo Miss Jazz. Hasta nga naka-celebrate pa kami sang birthday ni Papa nila nga nag-inupdanay kami, antes pa man nga ginbawi sang Dios ang banak ko nga sinunoy o kung ila si pinalangga nga Papa. Ilabi na gid ang graduation pictures isa-isa sang akon nga mga kabataan Miss Jazz. Hindi bangod nga tikalon ako, kundi proud lamang ako kaagod magselbi man nga inspirasyon sa imo nga mga listeners sa mga ginikanan ka mga kabataan dira. Nga bisan ano kabudlay, kagapigado, dapat magtinguha gid. Kagyara man inatanan sa papel sa mga ginikanan. Agod nga maging strong ang foundation sa mga kabataan, humalin sa gagmay pa sila Miss Jazz, tub-tub nga nagdalalag ko na sila. Salamat gid Miss Jazz sa imo pagbasa sa akon siniya nga kasaysayan, ari mga kabombo ho, ang ginpadala ni Ma'am na Isabel Salado, si Ma'am Sal, ay siniya nga letter nga ginpadala diri with full pictures mga kabombo, no? Pertigid ka damo sa iya sa mga pictures, and I'm so very much honored no sa pagbasa kapag pakita sa inyo sa iya siniya nga kasaysayan. Di Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, ako bilang Iloy tumanggid sa akon ka proud sa nadangtan sa akon si mga kabataan. 8 sila. Ang akon sini nga una nga batang eldest ko Miss Jazz, si Jaime Salado. Kag nag-eskwela ini siya Miss Jazz sa may LaSalle College before. Kag ara Miss Jazz ang iya sini nga picture sa ako si bata, ang eldest ko gini si Jaime. Nag-graduate ini siya sa LaSalle, subong University of St. LaSalle na Miss Jazz, BS Accountancy. Kag mayara na ko sang 5 ka mga apo sa iya Miss Jazz. Ang nagapangaduwa si Maria Soen Solado Remando. Nag-graduate pa ni siya Miss Jazz sa LaSalle College that time, BS Accountancy. Kag mayara man ako sang apo, 2 ka bilog Miss Jazz. Si Maria Jonesil S. Apuada, ako sin nga 3rd child sang University of the East, no? Nag-graduate ini siya Miss Jazz sa UE, UE Manila, duhang ako sin mga apo sa iya. Si Marigold S. Ogapong, UNOR, University of Negros Occidental Recoletos, graduate na siya dira Miss Jazz. Kag BS Computer Science, ang iya siniya nga natapusan dira sa UNOR. Duhaman ang iya mga kabataan, duhang akon si apo sa iya. Ang ikalima, no, sa ila sini nga nagato, gabala sila, Bombo Anthony Arada, no, gin ano ko lang sila, gin hugpong ko sila tatlo, and then 2, no? 6 kag 3 ka mga pictures, and then another 3 kag ginduha ko sila para nga nami, no? Fortunato S. Salado Jr., no? Ang junior ni Nonoy, no? Ni Papa Nonoy nila. The late Papa Nonoy, nagbutho ini siya Miss Jazz sa Centro Escolar University, sa CU, kag dito sa Manila, kag nakatapos ini siya Miss Jazz sa kurso nga BS Bio, no? Si Alan Salado, ang ako si kaanom, UNOR man Miss Jazz, no? University of Negros Occidental Recoletos, graduate Miss Jazz, accountancy, kag si Maria Erlinda S. Chua, Miss Jazz, preparatory medtech, Far Eastern University. Sa FEU siya Miss Jazz sa graduate dito sa Manila. Obay-gyne, no? Ang iya siniya nga natapusan ang iya sini nga mga or naga-specialize siya sa obay-gyne, no? Kag may ara sila sa isa ka bata. Isa man ang akon sini apo sa kay Alan, kay isa man ang apo ko sa kay Maria Erlinda, Miss Jazz. Ang akon sini ikaanom, kay ikapito. Kag ang akon sini ikawalo, amo si Maria Rosario S. Salado, no? Akon sini iyang agot. Nagtapos siya sang CPA man, just like
her papa dira sa may La Salle man sa University of St. La Salle mga dira sa may dito iya sa may Taft, Manila, no? Sa La Salle University gid sila gali sa Manila, no? So may ara man ang amo ni ang akon si Agot, amo ni siya subong MS Jazz ang single. So as a mother and as a parent, I know my husband there in heaven is also so proud sa mga nadangtan sa akon siniiya nga mga kabataan. Sana siling nagani ni Ma'am Isabel or si Ma'am Sarl, siling niya Miss Jazz, wala ako nagatinikal. Gusto ko lang nga makuhaan man sang leksyon kag inspirasyon ang akon siniiya nga nadangtan. Ang amon sinidangtan, ang love stories ang akon siniiya nga nanginbana, si Nonoy, kag ang amon siniiya Miss Jazz nga nadangtan sa bahin sang akon sini nga mga kabataan. Ang story of success ni Ma'am Isabel Shah Salado or si Ma'am Sarl, 80 years old, sa Cadiz City. Miss Jazz, salamat gid sa imo pagbasa sa akon sini nga kasaysayan. More power sa imo siniiya nga programa kahapon lamang. Salamat gid no sa kay Ma'am Sarl. Kaya amo na tuod ang ginahambal bala nga masami naton mabatian sa aton si maginikanan. No nga ang kaalam nga mahatag ta sa aton si makabataan bungod sa ginatawag man nga kapigaduhon, no? Pero ang pagpaeskwela sa ila, pagbutang sang kaalam sa ila sini nga utok, no? Sa ila sini nga brain pinaagi sa pagpaeskwela sa ila, amo gid ina ang manggad nga hindi makuha sang iban. Sa una nga panahon amo ginae masami mabatian ta sa aton mga ginikanan. I for one, no? Nabatian ko gina sa akon si mga ginikanan sa kay tatay ko kay nanay ko. Ginhambalan gid kami sina nga pigado lamang kita. Imagine 10 man kami Bombo Anthony, no? And by God's grace naging professionals man kami nga pulo. So that is why makarelate gid ko sa kasaysay ni Ma'am Isabel kay ti walo man ang si mga kabataan. Nadumduman ko gid na, and I'm sure kamo man makarelate nga ang aton mga ginikanan nagahambal gid nga ang aton sini, ang amon sini nga mapaambit sa inyo, wala kami sang may ihatag sa inyo nga material nga bagay or manggad, kundi ang amon sini mahatag sa inyo ang inyo sini nga kaalam, pinaagi sa inyo si pag-eskwela. That is why kinahanglan mangin focus kamo sa inyo pag-eskwela kay amo ina ang manggad nga hindi makawat o kung makuha sang iban. Salamat gid sa imo Ma'am Isabel Salado, ha. God bless you. Kag salamat gid sa imo sini nga trust kag sa imo sini iya nga paghatag sang mga pictures, no, sa paambit sa imo sini nga kasaysayan, no. Sana siling ko na gani ang akon sini nga espesyal nga amahanon sa kay Ma'am Isabel, no. I'm sure sang buhi pang ya sini nga banda, no, ginauluamban ni nila ang you're the best thing that ever happened to me. I'm sure ang bana ni Ma'am Isabel amo to ang best person nga ginhatag sang Dios sa iya. Together sa ila sini nga walo tanan ka mga kabataan, no? I've had my share of life's ups and downs, but fate's been kind, the downs have been few. I guess you could say, this is for you, Ma'am Isabel. Si Ma'am Isabel is 80 years old. Dira siya subong sa Ilabalay sa Cadiz City, no? I guess you could say that I've been lucky. And I guess you could say it's all because of you. If anyone should ever write my life story, for whatever reason there might be, you'd be there between each line of fame and glory, 'cause you're the best thing that ever happened to me. Ma'am Isabel, stay safe, stay healthy. At the age of 80, I know, kontento ka na sa imo siyang pagpangabuhi. You are enjoying with your mga apo. Sa mga apo ko no, amo pag ginaang nagapa kusog
sa tuhod ni Lolo kag ni Lola, no? Enjoy life, Ma'am Isabel, and stay healthy and safe. God bless you. Sa mga kabataan ni Ma'am Isabel, ang 8 niya ka mga kabataan, of course, the memory of their papa, Nonoy, no? Ang 8 niya kabataan, may mga kabataan naman, mga apo ni Ma'am Isabel, kung isipon ko daw, 15 na kabilog. Am I right, Ma'am Isabel, Ma'am Sarl? Hati, sige. God bless you and thank you so much from the bottom of my heart. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna nga 2:00. Kag hindi na naton pagpadugayon pa, no? Yari nang aton si ikaduhang espesyal nga bisita sa sininga hapon. Ara na sa aton sininga Zoom, no? Aton special guest sa sininga hapon. And mind you, she is a cancer survivor. Kag may sugpon pag ginaangya sininga kasaysayan, no? Isa ka manunudlo, special education teacher dira sa Handumanan Elementary School 1. Diri sa syudad sa Bacolod, no? Without much ado, ara sa aton sininga linya si Ma'am Magdalena Pasino Huson, or mas famous, no, sa iya siniyang mga estudyante. Ginatawagin ni siya nga si Miss Maggie. Miss Maggie, good afternoon. Good afternoon, Miss Jazz. I'm so Hello. happy to see you. Thank you so much. Silingkod, I want to see you in person. I am praying na I'm going makahag ko sa imo. why not? Oo, I'm happy, no? I wanna hug you too, Ma'am Yes, Miss yes. Maggie. Oh, salamat. Miss, no? actually, abi ko yaya, ang ako ni nga interview para sa ID Week namon. Doon na miscommunication kami, Miss, ano. Anyway, I want to share this to all of you. Yes. And it's good bala Ma'am Miss Maggie, no? Kay Hindi ko siya makita. Oo. Namo na. Sige. Good afternoon ako. Yes, good afternoon, Miss Maggie. Yes. And I'm so Ayong happy. hapon. Yes, happy ko ya. Happy ko nga na-interview ako sa bago na natapos sa life ko. Kagkanami. Ngayong hapon sa tanan, nga tagpalamati, sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Ay Miss Jazz, thank you gid, nakita ta na ka. Pero gusto ko makita ka in person. Yeah. So, Why gid ya problema, ikaw Miss kabuhi. Maggie? Ikaw kabuhi. May masalundan ako Miss Jazz ay ang aton ba memory ko nang ano nang aton brain daw kalipat-lipat ata. Ako gali si Magdalena Pasino Huson. Actually, ako nga lang sang ano ya, Magdalena Bilandres Pasino. Ang ako nang kasal ako kay Region Binson Huson. Ang kasal na kami is just 16 years. Wow. Pero ang updanay na amon, 5 years lang. Nga Kaya nga aman. akong bana si Perez. Okay. Ah. Oo. Pero you're Ngayon, still happy. Happy gid ka mo sa Yes, gihapon I am as a happy. subong. Oo. Happy ko Miss Jazz. Happy ko. May ara kami nga anak nga for 46 years old na ako subong. Sa October 3 ako natawo sa Sugar sa Nerique Iloilo. Dito ako natawo. Okay. Tapos, Taga Iloilo kagid gali Miss Yes, Maggie. taga Iloilo ito. Ang origins pero kay nag-migrate diri ang mga old sa Silay. Dili na kita na ya ako mga parents Okay. sa Silay. Nakasawa na si tatay. That time, driver si tatay sa Hino na bala nga nakargaan sa mga tubo. Okay. Sige dala dito sa Sugar, 1969, si tatay at si nanay, dito na nagstay. Okay. Dito na ko yan na bata sa San Enrique, Iloilo. May San Enrique Ayun. na to gali, no? Yes. Kay may San Kasi Dionisio Sugar- man dito. May San Enrique pag dito sa Iloilo. Oh, may San Enrique, Iloilo to. Aha. Sa Pasig Sugar Central, San Enrique, Iloilo. So, siyam kami Miss Jazz sa maglulutot. Mo grabe man, no? Sabi productive nanay kag tatay ko, no? Noon nakabati ka sang akon sinibag ulang nga istorya. Si Ma'am Isabel, 8 man niya kabataan. Ti ako pulo man kami, kamuya siya. Ay, grabe. Pero Miss Jazz ka namin, no? Naglabuhi kita tanan, no? Ano kita sa Pero ang aton duwa ko yung kamagulang, Yes. sa sila, hindi sila yung tao. Okay. Bali, ako ay doon ako sa Nilo. Nang, ang ako namay,
isa ka driver. Okay. Si Hernando Pasino, Mm-mm. Hernando Panis Pasino. Mm-mm. Ang origin sa Pasigid. Ang Panis? ako naman yung Panis Pasino. Okay. Yes. Ang ako naman Iloya, si Merlita Bilandres, Lorelia Bilandres, taga Lambuna, o taga Barotac, Nuevo. Mm-mm. Nagtapos ako sa akong elementary sa Pasig 1 Central School, Pasig City, Okay. batch 86. Then sa high school ko, sa Pasig National High School, batch 92. Mm-mm. Sa college ako, study gusto ko quiz just nang gusto ko ng chemist, good kuya. Okay. Kaya nga, kasunod kami pero sa Central, amot-amot diyang chemist room. Oo. So you Pero Miss want to Jazz- take up tani chemistry? Chemistry. Yes, Pero Miss oo, Jazz, very poor ako sa math. Okay. Very poor ako sa math. That's why, by God's grace, naka-eskwela ako sa West Visayas State University. Okay. Batch 96. Batch 96. And then, I took up Bachelor in Special Education, major in teaching the mentally retarded. So, Kung nasa Botsilingon, kurso? ma'am, Botsilingon, Miss Maggie, ilong-ilonganon, Yes. kagidjagaliya, puro. Yes, ilong lang nga. Nandako ako diyang ilong. Yung Okay. ilangan niya. Oo. Then, Miss Jazz, Oo. wala pa kami kakabasal sa mga classmate namon niya sa, wala pa kami graduate that time, 1996. Nang January pa lang niya, na-observe na kami sa Jack and Jill School. Sa Jack and Jill School, why? Kay ang amon nga professor, consultant ni Ma'am Lopez. Okay. Di wala pa kami mag-graduate pa rin March yan. Observe na kami yan sa Jack and Jill. Okay. 30 plus kami kabilog. Grabe, no? Oo, as in, di dyan. Ang professor sa college, si Prof. Oda Nyokop. Siya naman sa bungang ang consultant ng Lasal sa SPED. Siya na siya. I was a kindergarten teacher sa Jack and Jill School for 6 years. No? Dra 6 years. tanan sa Iloilo? Some site. Di Sa- no. Adri Di na? some site sa may Ah, Jack and Jill. Aha. 6 years ko na, nga kinder teacher. By the way, And ma'am. I was so happy. Miss Yes? Maggie, kundi Iloilo to, no? Kanami sa imo Oo. si managyan. Pasalamat ako kay ti inatanan niya, sunod pa sa imo, parang hindi ka malipat, wala ka sang may mamiss sa imong true Yes. story. Ginsulat mo na, daw kaangay balay nga Sulat ko na. si Miss Jazz subong ang nagapamati sa imo sininga story. No? Ay, Kanami. sining ko, gid. Lord, Oo. nag-pray ko ni Miss Jazz mo, Oo. Lord, this is for your greater glory. Oo. Ang sulat ko, just grant me your wisdom and knowledge. Kaya para rin sa imo, tanan ang iyambal ko. Oo. Kay sunod pa sa imo gani, being karon butangan tagi na panahon, a cancer patient, dali kaya malipat, no? Yes, Miss Jazz. Kaya Because of the especially medicine, kaya Because ga-entik of the mo. medicine. Oo, kulang ka sa tulog. Yes. Kulang ka sa kaon. Amo na ba, Miss Jazz? No, yes. Oo. So that is why nga ginsulat yan ni mga kabombo para nga Yung sa sulat dito. oo, parang hindi niya malipatan. Hindi na So ko sometime, malipat, oo. yes, so sometime nga naka-graduate ka na, no? Oo. Imo gid man na iyaya abiya handom sa kabuhi, Miss Maggie, nga Yes. mangin manunudlo. Actually, ko na nahandom, Miss Jazz, yung picture ko, yeah. Ay, to. Siguro, by God's grace, nga, daya ko yung pa-eskwila. Oo, wala ko yung nagandom. Miss Jazz, ako to promise. Oo. Pero you know what? I love so much my pupils. Gisubong. Ang imo sini nga teaching profession Oh, yan sila, na oh, yes, yes. Oo. San o ka, Kaya, ano nga year ikaw nag over the bakod diri sa may Bacolod sa Negros Occidental, Miss Maggie? 1996, guys. O Iloilo ka mo. And it is 1996, Miss Jazz. Okay. Graduate ko sa college. Hindi na ko na yun. Diri ka na Pwede ko dayon. karaya. Agit na matakan ka. Baskog na karaya eh. Oo. Grabe, Nailaw na no? ko. Nailaw na ko sa tingin. Tikit man 20 years na ako dito. Lain nagtulad natin ng lingwahe. Kaya na-use sa tali sa Bacolod. Oho. Pero I really, nang gusto ko na pala mabatian ng mga karaya. Kaya nailaw na ko yung mati. Oho. Pareho bala sa Oo. abahanon nga kung taga-antike ka, mauli ron ako sa antike. Mora nang takon sa balaya. So, Mora ano mo to? na. Oo. So that Nailaw. was the year 1996. 96. Ari ka na diri. Para Ay, naku, di. anong nagtulod sa imo to teach?
to teach sa mga kinanglan mo naging ikaw ba lang eldest Oo. sa mga ikaw ang mga bulik sa imo mga utod. Okay. May ano pa kayo mga utod mo mapito pa ko yung utod nga talapat pun. Oho. Kaya mo na Miss Jazz nga kinana ano gid ko ya maobra. Maobra gid ko ya. Oo, maobra gid ko. Na-hire ko din 6 years. Galing ang akong brother at ako nahipag bala sa Mandumanan. They're forcing me to transfer to public school. Okay. Wala ko choice. Kaya sila sa encourage, halin ka sa public school, padugay na sa imo sa private school. But you know what? Sa private school, Miss Just, 1996, nakapasar na ko yan sa board exam. Okay. But I was so happy at Jack and Jill School. Happy kasi hindi ko maghalin. Sa mga kabataan. Sa mga kabataan, galing na-persuade ko sa akong bayaw, ko sa akong magulang. Naghaling ko to sa Handumanan for 11 years, na grade 1 teacher ko to Miss Jazz. Na culture shock ako sa public school, sa private school. Ang private school, very rigid ito Miss Jazz. Grabe, rigid. As in, dayon Miss Jazz, ang puli, kaya gabi na. So kanami, no? Amo na nga, proud kita ya sa public school. Yes. Kasi siyempre mauya ka sa imo directors Miss Just And then ang system sa imong work gidya grabe. Grabe gidya pasunod gidya. Very rigid katamaan. Grabe. And then grabe gid nadala ko sa public school na manukuna siya ko sa public school kito. Lain gidya kalayo-layo. That was from 1996 to 2002 ko nagalin. 2002. Una-una diri ka gid sa may kindergarten sa Jack and Jill. Jack and Jill. Diri sa may dampi? Sa may home site. Sa home site. So di sinudin imo sining again istaran. Wala ka pa to that time bana or nobyo man lang abi? Wala pa Miss Jazz. Bata ko teto. Miss Jazz. You were in what age? 19, 20, mga muna. 19 na mga siya, 19, 20, bata ka gidya. Gahara-hara no? Grabe gidya. Gahara-hara gidya. Gahara-hara, tungod gusto na magbulig. Sa mga sa manghod. Family. Yes. Sa mga manghod, oo. Okay. Nag-transfer ako sa Handumanan Elementary School 1, 2002. Okay. And was hired as grade 1 teacher for 11 years. Grabe. Grabe nga struggle kay mga lain layo sila sa private school but I did my best to teach the children. Ay gusto ko I will make a difference in each one of them. Muna ako plano. Yes, okay. Tapos last June 17 naman ako ang ginhire ko ang amon nga 2014 nag-umpisa ang SPED. Kaya ang proponent namon nga ang professor, ang amon nga district supervisor si Dr. Lowell Escalona, nag-advocate gid nga dapat may SPED school sa Taga district. This so happen, ako lang sa SPED teacher. Ay, happy gid kuya Diyos ko makatudlo na ko sa akong ingrebitan. Tuto di Miss Jazz ya. Diyos ko happy. Ti amo na nang kadamo-damo Miss Justin ginanamon sa Handumanan kadamo-damo gid mga bata ang may special needs and I was so happy sa first year 2014 28 kabilog sila isipa imagine may ADHD may autism may Down syndrome intellectual disability and then nang may mga behavior problem. Gini mo pa ko sa principal ko Miss Just sabi mo pull out teacher sa reading sa grade 10 sa grade 2 gramakon mga load. Halin na city as 5. But praise the Lord na kaya ko kay nga love gidya. Palangga ko din. Iyawan ka pa Miss Just ya. Kasi kabalo ka na mga estudyante nga may special needs. Kasi pakdol sa ila. Sumbag sa ila. Pero enjoy ko na Miss Just ay gusto ko ang mga bata kung natuluan ng maka-learn kag difference each one of them. Yes. So dara gid daw nahasa gid ang imo sini iya nga patience sa pag-deal sa mga kabataan nga may special needs. Oh, yes. Nagambal ko, ano ko na nga ako nag-iskilahan. Ma-apply ko na sa mga kabataan. Dahil sa lingkod,
dayon Miss Jazz, yung katuan kami dayon sa regional supervisor. Okay. Yung katuan gid ang school namon, si Dr. Dominic Parsia. Nag-take time gid siya nakadto sa amon. Bago kita namin Miss Jazz, kaya ang mga taon syndrome ko estudyante, hala hakos nga ako sa iya. Di daw na ano Oo. siya, Oo. natunaw siya. Natunaw siya, melted your heart. Tisili niya, we're going to pursue this. Mahimo ka mo libro. Hindi na dapat ako no Brown, Miss Jess nga libro. Kasi yan ang principal, hindi bala. Ti, ako naman ang ngamot bisan di ko balo Ginimo ko Ti nahimo ko man Miss Jess. Oh. With the grace of God. Pero sa amo to nga panahon, Miss Maggie, yes. Wala labot abi, of course you're professing that you are a Christian. It's because of for the glory of God, your service Yes. to His people. Siya gid ang imo sa Yes. number one nga inspiration, source of Sige na akong inspiration. strength. Yes, your Kaya strength. kung wala siya Miss Jess, wala, nothing ako. Kita wala, tanan, no? kita Pero natin sa amo yun, to nga wala. panahon bilang tao, may ara ka naman to ya abia source of strength nga sa gugma Actually, abi kay ti kagwapa sa imo, Thank you. very Nagwalang gwapa. professional at that. Ti that time single, pero ti sa amo nga panahon, I'm sure may ara naman ka na aya sang partner in life or san una nga luyag abi si mister sa that time imo. wala Miss Jess, dalaga ako yung Miss Miss Jazz. Pero my strength comes from my family gidya that time. Oo. Sa akong gidya ang ginikanan mga manghod. Aha. Nakabot lang yung bana ko 2004. Okay. 2004. Dira ka na dampi sa ano mo nga pag-teach dira na sa may Sandumanan. Mamagi? Okay. Dali lang gid kay daw na ano si Mamagi na utod. Bombo Anthony no sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. We're having now our guest sa sini nga hapon, isa ka cancer survivor no kag isa ka manunudlo no sa iya siniiya nga pagpaambit diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Ma'am Magdalena Pasino Huson, no? Isa ka SPED teacher dira sa may Handumanan Elementary School 1, mga kabombo. So aton siya nga hulat-hulaton sa part 2. Antes mo siya pabalikon, Bombo Anthony, I know may pila kay dira ka mga importante nga mga panumdom, no? By the way, sa kay Ma'am Huson, if you're listening, mabalik lagi kami sa imo, timing man nga nadula ka on air, kay para makahaboy kami sa amon sini importante nga mga panumdom, para nga balikan ta si Ma'am Huson, ang sa iya sini special story, mga kabombo. I know makakuha kita sang leksyon kay inspirasyon. Being a cancer patient, mga kabombo, no? Ano ang iya sini nga plight until now nga ginaagyan, no? Pagkatapos lamang sining pila ka mga pahanumdom, mamagi standby ha, ma-contact kag ma-communicate kami dira sa imo pagbalik right after this. Bacolod. Paradyo Bumbo. Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen para sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga bangod sa human traffic kag food preparation. Sponge ang masami nga warm,
kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang Bacolod. Basta Radio Bumbo. Philippine Standard Time, 42 minutos na nakalipas. At tak na ang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, Saturday edition. Thank God it's Saturday, TGIS. By the way, belated happy birthday to Miss Melly Dinglasan from your husband, Art Amara Dinglasan. Matet kaga Eni. Subungan, advance happy birthday sa kay Lourdes De Paula from Dinglasan family. Thank you so much, Bombo Rachel and aka Bombo Maymay. Without much ado, aton sa liwat, no? Panumbalikan si Ma'am Magdalena Pasinuhuson or mas famous sa hayo nga si Miss Maggie. Miss Maggie, good afternoon. Sa liwat. Good afternoon, liwat miss. Nagaling kami sa Juan, sa cellphone. Kayo na ang tatak. Oo. Mm-hmm. Yes. Miss Maggie? Bata nga may special needs. Oh, okay. Dali lang. Kaya nga daw nag-double siya, Bombo Anthony. Duha? Okay. Okay. Please come back, Miss Maggie. May... Okay. Dali lang, Ged. Sa ano na lang siguro, Zoom ni Bombo Anthony, no? Pwede ta ka, na lang, kung alang-alang, git. Miss Maggie, please come back. I-try ko ba kung nag-double kagyapon? Miss Maggie? Dali lang, Ged. Okay. Miss Maggie, pwede mo ma-i-off ang isa maka-Zoom? Kaya nagadoble ka. That's the very reason nga nagadoble ka. Ang isa mo ka-Zoom, kindly keep it off. Kaya para nga hindi ka magdoble. Miss Mags? Doon nakibuti ko kay Miss Maggie nga amo na siya galia ka happy. Being a cancer patient, doon naghambal ka bala nga. Okay na, Miss Maggie? Okay, ginaano pa nila. There are 2 Zooms nga open subong dira sa imo. So, I think amo na siya ang rason kung nga daw nagadoble ang imo si pagsulod diri. Pwede nga isa lang para nga hindi kita mag-echo kang magdoble. Miss Maggie, are you ready again? Okay, dali lang gid, no? Kindly Bombo Anthony, no? Kay nasadyahan gid ko kay Miss Maggie, no? Ang iya nga istorya, wala pa siya that time sang ginabatsyag nga malain sa iya nga lawas. She was very active, full of energy. Miss Maggie, hello? Okay na, miss? Yes. Okay na. Yes, please come back. So, amo na to, ara ka na nag-teach ka na as a teacher sa special education dira sa may Handumanan Elementary School 1. Ti kamusta man? Oo, ang imo deal sa nasiling ko na dirigid daw gin stretch sa imo si pasensya sa mga
kabataan nga may Down syndrome, may diferensya sa ila si panghuna-huna, etc. etc. Oo. Mm-mm. Pero they gave me inspiration, miss. Kaya bisan, Aha. hambal ko kayo na, hindi sila kapyot sa mga, lapis, Ahay. crayons. Pero they are trying their best to do things. Kaka-inspire po, sila galing nga mga special meet, kaka-inspire to do things. How much more na ihuli ko sa ila. Kaya mo na, nag-stay ko yung miss sa anumanan. Actually, may duwaan ako ka-items, naging patawag ako sa sped bacolod. Sped item. Why ko tuging grab, kaya hambal ko, hindi ko ipabayaan mga estudyante ko. Naghambal sila, may mapulos na nga maestra. Kasi ko hindi ko bayaan ako estudyante. Hindi gid. So nagpegid ko yung miss. 2004 sunod pa sa imo dra kawaya na nakapamana ikaw. Oo, 2004. Taga diri man ang imo na pamana. Si Sir sino gani ang husband mo? Yes, pinang original miss. Na Mandurriao, mga Iloilo Buson. man. Yes. Oh, okay. So amo to Oo. na may Ang inspiration ang ka na. mother ya, diri sa ng bago mga Binson. Okay. Sanay sila. Di naman sila sa Negros. Okay. And the rest is history na. Gani man. So, let's Oo. go sa ang imo si passion for teaching sa mga special children naton. Grabe gid, the more nga nagadugay, the more nga nagataas. Pero let's go sa aton siniihang ikaing lawas. Being a cancer patient, no? Of course, amo gini ang aton siniihang san o ka, Miss Maggie? Una-una, ang klase sang cancer mo, ano nga klase sang cancer ato, Miss Maggie? Actually, miss, 2019 na ikapan kung sa may right ko, gamay-gamay ka munggo. Breast. Kung galing ko pa check up ko sa akon nga OB, wala siya sa Cebu. It so happen, nag-pandemic, miss. Tiwayo ko pa, ko pa check up. Nagpa-check up ako. So, may May nahikapan 2020. ka. May nahikapan ka nga. Gamay-gamay. Oo, gamay-gamay. Sa left or sa right, mga breast? Left or right? Right. Right breast mo, okay. Right Sa breast ko. nahikapan mo to, naglalain ka. Actually, nag-worry ako. Kasi kung nanay ko malamis, napatay man breast cancer mo. Okay. Pero yung keep ito sa amon for 18 years. Wala gisang hamba sa amon. Until nga terminal na siya. Ahay. Oo. Kaya mo na to. And then, miss, kundi na kong 2020. Kaya mo prayers, miss. Kaya nagdo ko kadaan sa fine needle, sa chemo, kay kabalo ka, miss. Damo ko kilala na chemo. Isa pa na chemo, patay na yan mismo. Isa kasarang. Kaya mo na nakulbaan ko. So, after sa to, wala ka na, that was, ano to nga year, gani? 2020, nagpaano ko ultrasound. May gidya, hamba sa ultrasound is very active ko, no? Pero, nag-alternative ako for 8 months, miss. Kinadlo ko gani mga alternative medication. Go through treatment, bala? Pero God in His faithfulness, as I prayed, madamo ko persuade sa ako niya, kaya nag-ano ng titi mo, I know, miss, nga to 2020, cancer na sa gin-embrace ko niya ako masakit. Wala ko yung nag-question kay God niya, tagaan mo ko niya masakit, kaya mo ay na, miss. May ko na mo na. So, ginbaton mo gito ya. Ginbaton, embrace ko gito ya. Abi mo, sa naging question ko, si nanay ko. Ano? Nanay, ako gito ya? Ako gito tagaan mo niya sa masakit mo niya? Sa Siam ka mo, abi ka makululutod. Oo. Kaya Siam kami nga naman up, 5 kayo babae. Sa imo, gid. Oo, pero Miss Jats, wala ko nag-ano kay God. Still, I hang on to Him. Na, ikaw lang ang, ako nga, sindugan, Lord. Maklingi ko sa imo, kay ikaw man lang ako magpayo sa akon. Nag-8 months ko sa alternative med. Ugali, nag-worse pag isa, miss, kay nagsalop siya, pagwaya, nagkatul-katul. Ito na ako ginakulbaan. So, una-una, when was the time nga gin-diagnose ka gidya as breast cancer na? Yes. Sang ko na, miss? Sang March 2021. February 2021. That was last year. Last year. February 2021. Yes. So, gin-diagnose ka na to kay may bukol ka na sa tuo mo nga breast. So, amo na to, gin ibutang ka tani sa
Nag-alternative ka. Needle biopsy. Okay. Needle biopsy, kaya miss, Mm-mm. needle biopsy, ang nagwa ng stage 3B, invasive ductal carcinoma. Aha, stage Stage 3. 3B. Stage 3B. Oo. There Hindi are ko 4 pwede stages sa maoperahan. cancer. Yes. Mm-mm. Hindi ko pwede ma-operan. Kaya nag-shrink na sa gani. Mm-mm. Ang panit, wala na yung naman ko. In chemo ko, neoadjuvant chemo, 4 times. 4 times. Every 21 days. Mm-mm. And then, sabi mo, ikaw third, every mag-chemo ko na miso, ang akong WBC, nubo-nubo na. Okay. Antibiotic, injection sa ang WBC. Mm-mm. Ang ikaw third chemo ko is very worse. Nag 50-50 ko yung miso, dahil ako mapatay. That was ang third chemo mo? May May of May last year. May 5 of last year. 2021. Oho. But Nakita ko that's sa really imo the sini nga mga biggest- pictures. By the way, excuse me, Ma'am Miss Maggie. Nakita ko to sa imo mga pictures. Pati ang imo si mabuhok nagkalalagas kita na. Yes. Actually, miss, ang ako yung buhok ko ni nanggin pagkuntingan sa tukoy. Kung tingin na namin yung buhok, nanggin panubuan ko daw 7 cut. Pero nang daigdaan ako after 3 days ang akong chemo, tak na sa, nakakuha din ko namihan, ang ko sa bana ko, sibi na lang, buhok kalbuhan na lang. Makalbo ko gidya, miss. By the way, Oo. Miss Maggie, gin-embrace mo ang imo sini iya nga balatian nga diagnose ka may breast cancer ka, stage 3B, etc. etc. Pero what about sa imo sini nga husband? Kag that time pila lang imo sini nga bata? Inyo nga bata sa bana mo? Isa lang gid ang bata. Actually, miss, dapat duwan ako ng anak, naulugan ko isa. Okay, Ang isa bata lang ko is gid. 14 years old. Isa lang gid, babae. So sang And, na-diagnose ka, kag ginambal mo sa bana mo, ano ang reaksyon sa bana mo kay ikaw ya embrace mo nga Lord ikaw yung Frustrated bahala sila, sa miss, ako. Kay grabe ang pain sa ila heart. I know, grabe ang pain sa ila heart nga. Nag-amo ko na kay nagambal ka sila sa iya sa bata ya. Day, abi mo nang pray ko sa kay God. Manguna lang ko ya kay nanay mo. Aha. Hindi ko na mian, miss. Kasi hindi ya nanay pa tayo dalawig. Yes, uwa mo ng bana ko. Ang ginapray ko no nga, ang lawig akong kabuhi, siya lang mauna. Kay Kasi hindi na kay- yung prayer mo yan. yes, kay hindi siya gina-look forward niya bala nga hindi Yes, niya oo. mabaton nga mauna ka kwaon sa Ginoo kag Mauna siya ang ako, mabilin. Kay And he just can't live Kay- without you. I know and yes, I'm sure. oo. Palangga ako misang bana ko. Bisan nga amo na yung sa akin traidora sa ako. Sometimes pala, kay-take ka man. Palangga gito ko sa bana ko. And then, miss, kundi ang mato, no? Nag-neoadjuvant chemo ako. Dito ako gidala sa Ililo, kay Siemens Hospital, wala bayad. Kaya kung dire ko bala, miss, ang akon nga sukot to 50 to 300, di ko naman ako kay ang chemo ko pa lang gani, ano mo na akong gasto. Kapopera pa ko. Dayon nga struggle is real, miss, kay ang bana ko, for dapat, ma-end sila, ang ila medical assistance sa almost of 6 months. Si malog 8 months na akong bana, miss. Hindi na ko yung mapirahan. Pero gambal ko, Tay, God will make a way. Amen. And God make a way. Nag-make a way sa God nga naoperahan ko dito nga premise. Nag-rent kami dito, nagasto kami dito. Pero not too much. And then, nag-1 That month. wala was ako gusto mga na- ano to nga bulan. May 2021. Okay. Ay, no. June June na. 2021. Okay. June. And then, may neighbor ako. Nagpaka ano na ko sa akon, miss nga, ng Inday Sweet. Pwede kami na kastiyan sa balan nyo kay may kaya. Bala sa ay niya, husband, seaman. Grabe ang willingness. Nga tayo nag-text nga daan sa akon sang wala ka pa da ka apartment, kundi wala ka nakagasto. Nag-stay kami to miss 1 o 2, sang tiya ko, 1 month. 1 month Free din. tanan. Dito sa Pag-libre Iloilo. dulong sa ospital, Wow. pa-dressing, check up sa doktor. How great is our God, miss? Grabe Oo. gid, no? Kaya mo sa si Sweet Silveterio sa Mandurriao. Siya na sa nag-help dito sa akon. So, Nang pagkatapos dahil sa to. puli ko din. Yes. Oh. Tapos ko pira, nagpuli ko after a month, July. July. Ginkuha, ko sa akon mga tiya sa Silay. Sila gid matatap sa akon. Ang mapod ko nga, ang makaisa ko nga, sa Hong Kong, love ko na, kaya siya masupport sa akon. For 1 month, dito ako, miss. Pero hindi peaceful akon mind. Kaya ang bata ko, asan dumanan. Gani Sili ko man. ang puli, gid kuya.
Ang bana Huli mo. ko sa akong bata. Ang bana mo, nagasakay or nagpanaog na? Actually, miss, wala sa kasakay sa Manila. Sa tinel for 12 months. Okay. Wala obra akong bana. Mm-mm. Ang sweldo ko, 8,000 na lang. Dinamuyin ko ang money. Mm-mm. My God. He provides for us. Wala ka kabalo, miss, kundi naghalalin. May ginapadala sa mga tao nga along the way, ngayon mo kilala. Yes. Nga amo na. Pagtapos ko to MRM, nag-apat pa ikuya ka kemo, miss. From January to July. July Oo. to November. Okay. And then, gikon lang, miss, suggest nga breast radiation. Kaya nag-penetrate na sa skin. Okay. Tapos, sining ko, sang that time, wala po na radiation, kasi sakit na ng ulo ko. Though, ano bala lang, sakit lang ng ulo, lang bala, ng simple lang bala headache. Okay. Binambalan ko nila, ma'am, you should take a brain CT scan. Singko, Dok, hindi lang yan, ay. Napuso mo lang niya ako ng radiation sa breast. Sa pasunodon, talang anay. It so happen, ang akong utot nga pinalangga sa Ililo, napatay sa December, miss. Si love ko na nga utod ko din. Siya lang utod gambas ako na, hindi po nang kaya katama. Si sakit-sakit sa heart ko, miss. Ako ang masakit, una pa saya sa akon. Dayon, naglubong ko sa Ililo, miss. Singko, Lord, if this is your will nga makadto ko sa utod ko, makita ko sa mapihumage ko, makadto ko to. Bisa na mo na itong Grabe imo ang nga sitwasyon. Oo, pagbalik ko diri, nag-ano ko, miss, nang feeling ko, patay na ko, miss. Nagkambal ko, nakuha ko na. Yan ang Di ka unbearable, nakahambal. ang pain, malupok yung ulo, suka ka lang nga suka, wala ka kaon nga kaon. As in. So, gin-diagnose Mga ka trabaho. nga una-una may breast cancer ka. And Yes, then, oo. san una man, kaya ti mahambal na nga ti survivor ka gidya. Kaya until now, you're Oo, still Kasi alive. ko nakambal ko, tapos ako mismo. Dahil survive ako, kaya tapos Oo, ako. sa breast Ang cancer. ending gali, pagwasang brain CT scan, sang January 2024, 2002, January 24, 2022. Last January. Last month lang, Yes, last month. miss, nag-brain metastasis na stage 4. Ay, ama ko. Pero wala ko na ginapanon. Dumisasin ko, sigada na lang bala sa ako niya. Nga, wala ko kapatis ang, di ba, miss, dead end na iya mo? Gani, stage Dead 4. end na, di ba? Oo, ang Ala stage ka na sa 4. stage ng dead end. And then, ang ginapanomdom ko lang sa mind ko nga, bahala na si Lord, Natugyan mo na lang siya. Bahala na siya. By the way, Miss Mayroon ako Mags, nga, by the Yes? way, sometime to nga you were undergoing sa you underwent sa mga sining nga mga CT scan, chemo, etc. etc. Syempre, nag-untat ka sa imo sining pagtrabaho bilang sped teacher o kun sige man, nag-live Actually, ka lang. nag-live ko, miss. Kinarrange ka namin sa akong principal, si Chris Buko, very God-loving, very supportive. Understanding. Ako, pagkat nga master teacher nga si Miss Lenny Pasino, ang mga sped squad ko nga kanay Miss Bell, Miss Karen, Miss Coradel, Miss Rose, ang amo niya Gio nga si Sir B-Boy, kag si Miss Rose. Ang support, grabe, Miss. Ang mga co-teachers ko sa Dumanan Elementary School 1, I'm so thankful for them, for the help, the love, the support, and the prayers na ginahatag nila sa akon each and every day. Kaya ma-feel ko pala, Miss, every day, may nag-pray for me. Yes. Yes, So, may nag-pray for me, kaya na-feel ko ang Holy Spirit. Yes. So pagkatapos to, ma'am, January 24 last month, so amo to gin-diagnose ka nga mayara ka sang brain Yes, nga, brain metastasis stage 4 na. stage 4 na. So from breast cancer to brain cancer na. Pero Miss, still, may 6 ako session sa radiation ko ni. Yung tapos, gin-injure ko sa Miss, bisa na matsyag ko. Natapos ko ang radiation ko sa breast. And then, napagkita nila sa akong result. Oh my God, you have to undergo ASAP brain radiation. Okay. Miss, nahadlok-hadlok ko nga ang iya nga mga side effects bala, memory loss, intellect mo, speech, hearing, ay tanan. Kinanglan mo gina sa imo nga profession. Oo, amo gina tinangambal ko, Lord. Kinanglan mabalik pa ko sa school, biskan ka wheelchair ko ya. Please regain those things for me. Kay kinanglan ko gina yung mga papakita ko pabla pag-serve sa imo sa akong mga estudyante. Amo na ako na pray, Miss. Siling ko, please retain lang those
ang inambal sa ila nga, ang akon lang yan kung buhok ang malagas-lagas. Kung sila kabaloyan, nakabasa na kuya miss, nga mo ng mga side effects. Tanan sa school, hindi gusto ko magpa-brain, brain radiation. Pero nag-pray kay kuya miss nga, kung if it is God's will, He will make a way. Di ari nag-radiation ko until now. Subong, brain radiation ikaw? Lain, gidya miss ang breast radiation. Gagi, gidya ka pakapoy, gidya ang brain radiation miss. Kay doon lata ka, tapos ang breast niya, hindi ya. Sa subong, Kay Miss everyday Mags. ang radiation min Monday to Friday. Tiyamakon Ang pahuway mo, Saturday, Sunday lang. Muna So siya. sa subong, Miss Mags, since we're running out of time, no? Kundi sa subong, as of this broadcast time, napaidalom ikaw gyapon sa brain radiation. Yes. So, Miss. on leave ka man subong gyapon or balik ka na sa on leave ka? But according But sa then the work from imo, home lang, go ano na work from home ka. Oo. So, grabe. Dahil mo lang ito later things. Ay, dumawya ka man yung sweldo, kapag tumilo na, may ubra-ubrahon ka man eh. Oo. Kag sunod pa gani sa imo, active ka gihapon. Especially sa inyo siniiya Yes, nga. active ko gihapon. Gina-facilitate ko sa mga teachers ko sa balay. Miss, pwede ka mo isang picture mo. Kung sa gambal ko, pwede ka mo na lang anay. Kaya wala na gini power ang kamo itong aray. Kaya amo isang parandi mo. Sunod pa sa imo gani, siling nag-message ako sa imo, siling mo, I'm pretty sorry, Miss Jazz, kay na-delay na nga akong sining pagbasa is because I wasn't feeling well from Thursday until Friday. Yes, miss. So from time to time, Nagrabe-grabe ko sa nagalalain ka Thursday, miss. gidya. As in, nagrabe-grabe ko sa Thursday diri sa apartment. Amo man tong experience ko before nga dumabo ka ulo mo, suka ka lang suka, wala ka gana makaon. But God in His faithfulness, ari nag-restore ako sa buong sa imo. Gani man kag may buhok ka. May buhok ka May pa. buhok mismo. Oo. Look at that. Actually, miss, Yes. kuan ko nilang ginlugom kay puti akong hair. Eye color lang natural lang. Ang do ako ni ang bata ko nagpa-vaccine. Imbilin ko sila sa Ayala. Ang teller ko nang kuanaan, nang kuan nyo na, nang puda, nang ay take out. Pagamba pa kanila, ay, dine in money. Sining sa ang teller, hambal ni Lola nyo, take out, dine in. Singko, lalugubo. Wala ganun buko niya. Kaya puti. Puti. Grabe, no? Oo. As if pala, listening to you, looking at you, doko okay lang gid, pero I know nga you have been suffering. By the way, Miss Maggie, according sa imo, kati love na love mo gid ang imo siniya nga profession, no? Bilang isa ka yes, SMED I teacher. love my profession. Yes, gabulig ka sa I'm going to go back gihapon. to my profession. Lord, just if you want to give me a longer life, mabalik ko sa profession ko. I love ko ganyan ang teaching sa SPED. That is why may ara ka mo subong, no? Ang inyo sininga advocacy, ang awareness sa upcoming National Intellectual Disability Week. No, idugang ta na lang ni. Kay sunod pa sa imo, gusto mo gini i-insert, no? Together with your co-teachers dira. So Pwede ano? ka mabasa mga special messages ko. Kaya daw, namin gini sa ila, guro, makagini sa sang inspiration. Kaya diri ko nag-aangon sa special messages. Yes, so go ahead. Go ahead. Yes, go ahead. Okay. Ang punagid that our life is the greatest and perfect gift God has given us. We should love, nurture, protect, pakanon sang maayo. I-take care, palanggaon sang tanan. Kaya ako, miss, ang akon nga masakit, ako ni sala. Kaya wala ko ni palanggang ko, gulingon ko. Yes. Ang Love palangga ko yourself. work. Family. Community. Nga which is sala. Napabayaan mong kagalingon mo. Napabayaan kong kalingon ko. Why ko siya na-take care. For 46 years. Namo na nga ngayon ko patawaran sa Diyos, miss. Sinongin pa lang ako ang lain, hindi ang ginatang sang Diyos, ang obra, which is wrong. Oo, maobra kita, pero tagaan that time ang aton self. We should love ourselves, palanggaon tagid ang self, and we should celebrate life. I-celebrate tagid ang life, ay amo na ang gift ginatang sang Diyos, and be happy. Ay wala kita design ni God to be sad. Design kita ni God to be happy every day. Okay. Amo na siya, miss. Ang na-realize sa pagid nga,
precious gid yang life ya, very important gid yang gift nga Yes. dapat gid yung i-treasure. Tapos ining ko ang nalain ko lang God, nalain ko bagid nga si God ever faithful. Why? Halin po sa siya ni nanay ta, hasta subong, He took care of us, miss. Wala tayong babayan. Amen. Grabe ang Diyos katama. And then, I don't know what will happen next after this brain radiation, miss. Pero, believe ako, God is already there. Ara na to siya, kung matapos pa rin ara na to siya. Ang mga ginangon ko, miss, na whatever happens, my God is already there. Yes. So, Hindi ako mapabayan. kay daw Pero mga yung ta kuno mo. miss, may mga bibigal ko, di ka mga passages, kaya dili ko gangon. Yes, go ahead. Ang first verse is, we should strengthen our faith. Kaya ginabuligan kita sa Diyos. Ang akong community nga bukas loob sa Diyos, really great help me. Nga to strengthen my faith. Not only them, ang bagulang kong iglesia, ang mga parinting, ang mga baptist, tanan nga religion, miss, prayed for me. Yes. Ano gina-accept ko na iya, miss? Gina-accept ko na sa whole heart nga, God will heal me. Because in promise, sa Bible nga, I am your healer. Yes. That's why subong kaklingi ko kay God, nga siya ang healer naton. Tapos, I am nothing without God, miss. Yes. Why na ko? Paralyzed na ko. Pero nagasawat ako TikTok. Why? Because God give me strength, inner peace, inner joy. Kaya mo lang ginapangayo ko, per me, miss. So yan, magtulog ko, Lord. Amo lang ginapangayo ko. Nga, tagaan mo ko inner joy, inner peace, inner strength, and everything to glorify your name. Dayon ang Jeremiah 29:11 says, For I know the plans I have for you. Plans to prosper you. Prosper, not to harm you. Amen. Kung silingon, ang plano sa Ginoo, para sa hun kita tanan. Hindi na padaglagon. So patihan, tanang i-prosper kita ni God. And then, ano pa kitang ginatag sa akong friendship nga nga, ginadlo ko mismo, ng, ang Exodus 26 ang balya, I am the God that healeth thee. Ginapatihan ko ginayamiss nga, siya lang kitang Ginoo nga heal sa akon. Wala na sa iban. Kaya for 2 years, miss, take ko sa synthetic med, nag-ayo ko, wala, nag-worse pagit ako. For 2 years. He is our healer. Amen. Akala ba Joshua 1:9. Kaya fearful ko, miss, ginambas ng Diyos, Maggie, be strong and courageous, for I am your Lord, your God, is with you wherever you go. Ara ako stupad ni mo. Amen. Sige, yan naman strong ako. Then, Exodus 14:14, ginatag ni sa best friend ko nga si Rhea Rose Ricarion, pero wala ni siya passage. Wala verse bala. Ang ginatag yan sa akon sa text siya, pag first ko nga radiation, kemo, God will fight for you. Amen. You only need to be still. Be still. Really works, miss. Na si Lord, yung kituod ka fight sa akon. Yes. Kinala mag-miss lang gidang, mag-relax lang ikuya, na kabalo ka nga, ang Ginoo nag-ano sa imo, siya ang ga-fight sa imong battle. Na yun, he put ang things in everything, si God ga put things in order. Yes. Gina-order ya ko, miss. Kaya nga angin pa, kaya pa ko to sa 8 months nga, 8 months nga na herbal. And because I know God strengthened my faith through that month. Yes. Oo. By the way, Pag nakaagin siya, By the way, Miss Mag, since we're running out of time, kaga Ayo, 5 Miss. minutes sa Zoom, cut off ka na. So, okay. Kagkanami gid sa mga mensahe mo, salamat gid. Pero hindi ko man ipaano nga may National Intellectual Disability Week nga gin ano mo gid nga i-insert mo kay ti as a teacher, Kahit no? February, That's your galing, Miss, passion. wala sila sa bang guro. Wala sila guro sa bang gali program. Kaya wala sila memo. Oo, pero Ito na pang- virtually siguro, no? Virtually, Usually ara na siya sa tunga-tunga sa February 14 to 20 by virtue of proclamation number Ang mo ginabala, 1385. Miss, ang love kong Miss, na event sa Diyan, po na yan. Kaya before Retarded Pero ako Children's bilang Week, leader. very good. Retarded Children's Week na siya before. Kag may ara pagkikita Miss Maggie, no? National Down Syndrome Consciousness Miss. Month.
this every year, no? This month of February, National Down Syndrome Consciousness Month, proclamation based by the virtue of proclamation number 157. Since we're running out of time, Miss Maggie, no? Bang pasensya lang gid kay te do kabitin gid siguro dapat isa ni kasimana. Dapat isa ni kasimana pero yes, lastly do nakuha ta naman ang imo sini ano as a cancer survivor pagkatapos nangin cancer a patient sa liwat, brain cancer. Oo. Your last message no sa aton si mga pinalangga nga matag palamati. Ang last message ko miss nga si God really provides. Yes. Kaya wala ko kabalo ng kundi nalang ng mga money nga nakalabot sa akon. And then with my platform nga TikTok kuya miss sa ako kuya. Kasi ko I want to praise my Lord to be happy. And that platform also helped me to raise funds for my treatment. And at the same time, we need to enjoy life, no? As it is. Yes, miss. Enjoy life with every day. Embrace it ang life, pasalamatan. Enjoy gid miss. Kay Hindi kayo magambal nga. Pasubuan. Madalman pagita kon padalman taman ang mga problema ta sa kabuhi, no? May pandemic pabaya. Yes. So you Miss have to be Maggie, positive, yes. that is always there. Yes. Miss Maggie, no, sa ngalan sa amon sila iya nga station manager Bombo Mary Divine Grace Cuello. I'm sure sa una pero mi kagid sa Good Morning Philippines. Divine. Yes, she's listening right now and she's watching also. So salamat kay Miss Maggie. Salamat kay sa imo sini nga time kag God bless you, stay strong. No, kag hang on lang gid sa imo sini. Fight lang. Fight. Wala pa tami sa kuan mi sa climax pa lang ko sa Action Star bala nga movie. Ara pa lang ko sa climax, wala pa ko sa ending. Okay. Hindi ka na maglakat Miss Maggie ha, kay ma-end ko pero para ni sa imo, I have my every time ka mag-end ko sa akon si program, share ko sang particular verse sa Bible, no? Akon sini nga kahapon lamang special verses from the Bible. And this is also for you sa aton si mga pinalangga nga matag palamati. Very short, but let us embrace this. One of the promises of God sa Isaiah chapter 41 verse 13 dira nagasiling, "For I am the Lord your God, who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you." Miss Maggie? By the way, Miss Maggie, we are giving you the opportunity, no? I know you're exercising your faith, but we are giving you the opportunity. You need a financial support. I know. You're just so happy. You're just so kaka-joyful lang sa imo, despite sa imo sa sitwasyon. Pero I know. Yes. Do you have your GCash? Ano? Appeal ka? Yes, I have my GCash. I know may mga ano ni golden heart nga nagapamati sa imo subong. Yes, I know. So go ahead, Miss Maggie. Hikot si God, miss. Hindi ko kilala. Bulik sa akong hikot si God. So do you have your GCash sa mga yes, sa aton sila? Yes, sa ulo ang number ko. Miss, i-send ko lang kung sa imo. Pwede? Pwede, ged. Oh, sige. Kay Miss ko na. Jazz, I'm so grateful to God. Yes. Because na-interview mo ako. Grateful gila ako sa imo. I hope to see you and hug you and kiss you. Thank you. Kag likewise, no, makakita-nay kita by God's grace, makakita-nay pa kita. Yes, so magpakabakod ka lang. Yes. So sa aton siniya mga tagpalamati, no? Si Miss Maggie is appealing man, I'm sure. Your last appeal, Miss Maggie, go ahead. Yes, I am appealing to everyone. Kay financially unstable, nagid mismo daw sobra na balang gasto. I hope you could help me raise funds for my treatment. And I want to thank you for all of the help you have extended to me and will extend to me. Yes. God bless you all. Be happy. Enjoy life. Yes. Enjoy life. Miss Maggie, salamat gid and God bless you. Miss Jess, God bless you more. Yes, salamat gid. I love no? you. Thank you. Same here, likewise. God bless you. Yes, Miss Maggie, ang aton siniya nga bisita ikaduha naton nga kasaysayan nga ginpaambit diri isa ka cancer survivor from breast cancer and then subong ara naman nagmetastasize siya sa iya sini nga brain
brain cancer naman, and she is facing it wholeheartedly. No, gin-accept niya ang iya siniya nga faith diri sa kalibutan nga ni. Pinaagi sa iya siniya pagtuo, no? Pero we know and we are sure of that nga she has been suffering, no? Mentally, not only sa iya siniya nga physical body, and most especially financially, no? So, nabatian nato ng appeal ni Miss Maggie sa Monday, no? Ihatag ko lang sa inyo ang iya sini nga GCash, no? Pwede ka mo kahatagbisan sa ano lang. And most of all, ang prayers naton kay Miss Maggie. Kaya may bana pa siya, may bata pa siya nga babayi, kag ang mga kabataan niya, no? Bilang isa ka SPED teacher, dira sa Mayan Dumanan Elementary School 1, mga kabombo. No? Hindi siya gusto nga maghalin sa iya sini trabaho, pero she has to rest. And she has been resting, no? Bangod man sang pandemic, kag bangod kay nagapaidalon siya sa pagbulong sa iya sini nga brain cancer, brain metastasis, mga kabombo, no? So, God bless you, Miss Maggie Magdalena Pasino Huson. Wala kita sa panahon, mga kabombo. Salamat kayo sa inyo sini nga pag-upod sa gihapon. Ini ang inyo alagad sa kahanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz, para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo!